commentaries. Mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita, Disyembre 23, tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa online kundi lakip na sa on-air. No nga naga-monitor karon nga aga, bisan dira sa Southern Negros, kalabanan subong nga magamonitor ang mayara lamang sang transistor radio nga di baterya o di battery. Kay tiway pa mo mabalik ang supply sang kuryente. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo dira? Kabay pang maayo lang ang inyo sitwasyon apisar sining paghanot, pag-igo sa aton sang Bagyo Odette. Pasalamat kita gihapon, at least yari na kita no, sa ika-23 nga adlaw sa bulan sang Disyembre. Aksyon Hotline. Di ka mo magkalipat ha. Bali, isang tulog na lang, 2 days na lang before Christmas Day. Karon pagtulog naton buwas sa gabi, amo na ina, no? Magatililipon ang tagsa ka pamilya, pag sugalaw, pagdumdum, sang ginatawag naton pagbunag sang aton hari or anak sang Dios, kagamo ng aton sininga selebrahon this coming Friday. Aksyon Hotline. Ayos, nanong pila ka madarag ko nga balita nga aton tutukan karon iya nga aga. By the way, sa aton nga magka-aksyon nga naka-monitor na via Facebook kag YouTube, feel free sa pagpakigbahin, pagpadala sa inyong mga mensahe dira sa comment section. Nang nami pagid kung inyo ma-share kag malike ang aton program. Aksyon Hotline. Amo nang pinaka-the best nga at least makita naton nga ara kamo padayon nga naga-monitor. Consolation namo na eh. That is why nga gina-acknowledge tagid kag ginapasalamatan, especially ining mga members sang Energy Fans Club, no? Aksyon Radio Bacolod Fans Club, nga sila niya nag-initiate, nga nagtipon, nga nag-isa, nagdihon sang grupo bilang support sa Aksyon Radio Bacolod. Much appreciated ginina. No, salamat gid sa inyo ha. Aksyon Hotline. Sila ya nagtipon kag subong man patigayon sa pag-organize sang grupo agud nga mag-support sa Aksyon Radio Bacolod. Tilain na iya no nami iyang inisyatibo sini nga mga ka-aksyon naton. Pero bisan hindi ka man miyembro sang Energy Fans Club, hindi ka man miyembro sang Aksyon Radio Bacolod Fans Club sa gihapon, welcome na welcome sa pagmonitor diri sa aton palatuntunan. Aksyon Hotline. Aksyon are Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Anong pilag ka madalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga? Ari ay mas priority ko subong ang pagkuha sang update kay nagligan nga adlaw sa report ni Aksyon Brian dito sa may Southern Negros. Man puerti ang mga reklamo dito, no? Especially sa prices sa mga ginabaligya, no? Mga produkto nga kinanglanon sa mga pumuluyo. Halin sa generator set, pakadto sa ultimo nga battery sang radyo, pakadto sa mga pagkaon ang basic nga kinanglanon sang tawo. Grabe gid ya. Ang presyo, ang pagtimbuok hindi kay lahog-lahog. Bisan magpa-charge ka sang cellphone, pila gusto man, makon mo isa ka gatos ang imo bayaran kung 100% ang imo sini ang battery charge. Aksyon Hotline.
mananggwaya tagpiso mo ang kada percentage kung nagapa-charge ikaw, particular na ginatumod ko, dira sa syudad sang Sipalay ho. Aksyon Hotline. Kaya Mayor, ito na nagpanawagan, abi insindihan nyo man, kaintindi kita ang ginagamit nyo dira, generator, kag nagagasto ka mo sang gasolina or gatong. Okay na siya, maintindihan ta na. Pero sa sini nga sitwasyon, bo maluoy man ka mo, hindi naman pagpatami, ang hatag sa pagpanukot no sa mga tao nga naapektuhan ng daan nga nagaigod subong pinsaron di blakon sa inyo matabo man no kag kabalo ko basi kamo nangin biktima man dira ang mga empleyado dira ho bao galing di kasunod man ini sila sa instruction sa management Aksyon Hotline. ang supply sang mga bulig nga ginapadala no dito sa Southern Negros amat-amat na subong nga ginatransport ang ila sini nga ginatipunan no ginadala ini dira sa may area sang Kabankalan no dira ang sentro kag ginakuha sang local DRRMO sang tagsa ka mga LGU. Aksyon Hotline. Ano pagid ang balita ari ay siling sang taga Seneco hopefully mabalik na ang supply sang kuryente 100% sa ila area of coverage before Christmas Day. Aksyon Hotline. Di matapos ni subong adlaw kay silingkod diri sa akon nga kuano sa akon diri nga nabaton nga mag-comment kag ginapadala sa aton nga mga information ginapadala sa aton nga mga reklamo damo gyapon nga mga areas ang wala ma-restore ang supply sang kuryente. Aksyon Hotline. Kabay pa mangin matuod ini ang hambal sang taga Seneco. Ti ang no Seco ya daw kabudlay gid do hindi gini madali-dali makumpleto kang mabalik dira ang supply sang kuryente since nga puwerte gid ang damage damo mga linya sang kuryente nga nagkalatumba sa Southern Negros. Aksyon Hotline. Ano pa? Ti kahapon ginaktuhan sang SP no sangguniang panlunsod diri sa syudad sa Bacolod ang pagpaidalom sa city based on the recommendation sang City Disaster Risk Reduction and Management Council nga ipaidalom ang city sa ginatawag nga state of calamity. Ang province okay na una na to sila ya. Ti kahapon sa regular nga sesyon na aktuhan na ini o hibaloon ta what will happen next. Kag sa DSSD mismo, sa Bacolod, nado ang instruction sa ilasang DSWD Region 6. Aksyon Hotline. Ayos. Ano pagid? Sa mga nagapamangkot bala, parte sa update dito sa sunog, i-check ta karon ng alkalde nila dira galing kay ang communication amo ning may kabudlayan sa pagkontak sa ila to. Pero ang subo-subo nga balita nga moto tatlo ang napatay nagligad nga daw. Aksyon Hotline. Vaccination drive kumustahon taman karon kay ang Bacolod City although nga may mga areas diri nga affected sang bagyo pero tinagsigi iya ang National Vaccination Drive. Tisiling sang syudad ang target nga matapos ni makumpleto ini ang process kag paglabot sang target herd immunity no before pa man ang ila target nga malabot ini before pa man magtakop ang bulan sang Disyembre. Pero ang nami pagid sadto kay tingwaan nila mo nga matkumpleto or matapos ini ang pagbakuna kag paglabot sang target herd immunity antes mag-Christmas. Tito gamay lang bilin, todo mga 94% naman ang first dose. Nagtaas naman ang percentage ng fully vaccinated. Di kumusta na labot ng target. Now, damo mangyapon nagpabakuna. Ang sa Southern Negros to sigurado ang vaccination nila niya do suspended subong. No? Kaya hindi mo man mapilit ang tao nga magsige na kadto subong sa mga vaccination center. Kay bisan ng LGU, ang gina-attender nila subong ang tabang or bulig sa mga nabiktima sang bagyo. Aksyon Hotline.
Ayos. Now, diri na kita. Let's go to work na. Diri sa aton sininga pagpangalagad. O yung inyong mga mensahe, hindi ka mo magkalipat. Pwede nyo na mapadala dira sa comment section. Palihog lang ha, ipadala ina para man aton nga babasahan. Number 2, kung way kaya internet connection, kay subong gaigod ang internet connection, pwede man kamo kapadala sa 0963-757-0874. Hotline. Alas 8:19 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa gihapon Aksyon Tayhopon ang inyo alagad kag mangin partner until 9:30 in the morning. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang ang Department of Trade and Industry o DTI. Nga dito nagligad pagkadto sa patrol on special assignment sa Southern Negros. May ara gid ang mga tao kabalo ko limitado gid man ang supply kay hindi kita sina. Number 2, may kabudlayan sa delivery. Number 3, may damage man sila nga na-experience mga negosyante. However, hindi na yung reason nga magpasaka kasang presyo kay supposedly amon nga mga lugar nga kung nasalanta kung sa Tagalog paon nahalitan sa bagyo, mas amon tutukan nga may price freeze gani ka matabo. Now, ang DTI, pagi sa pagpamuno ni Ma'am Rachel Nofable, nagpatigayon sila dito sa monitoring sa lugar, no, especially sa mga nabahan. And joining us this morning, ang tagpamuno sa DTI Negros, we have Ma'am Rachel Nofable. Ma'am Rachel, how are you? Merry Christmas. Good morning. Good morning. Good morning, Action Art. Merry Christmas gid sa imo, Ma'am Rachel, Yes. kag sa tanan nga staff sa taga DTI. Oo, mayo man. Merry Christmas gid sa tanan. Aha. Ma'am, interesado gid ko lalo ang result. May team kita, I understand, nga nagpadulong dito. Nakita ko sa post sa isa sa mga employees naton kag personnel dira sa DTI Negros. Anong feedback? Ano ang report kinabaton mo, ma'am, gikan sa sining team? Oo, so nagkanda kita price monitoring, no? Tanan naton nga staff nga ari diri sa Consumer Protection Unit nagkadto dito sa Kabangkalan sa pag-verify sang prices, no, nga sa mga basic and prime commodities. Pero even before sina Action Art, kada bulan regularly gid na kita yang naga-monitor sang prices dito. Kay amo na ang basis naton nga just in case may calamity, ang prevailing prices sang ini nga mga produktong previous month monitoring, amo ini ang basis sang pag-set sang automatic price control in case na ma-declare ang lugar nga in a state of calamity. So nakita na nato, no, ang declaration of the President where Region 6 is included in a state of emergency dated 21st of December, no? Okay. So based sa monitoring kahapon, may ara gid man nga kakulangan, insufficiency of some basic and prime commodities. For example, mga noodles or mga tubi, no? With nagkulang gid man sa mga balaligyaan. Pero ang mga tag-iya naghambal nga ang ilang source or ginabaklan nila, syempre wala man ka-deliver because ang ilang source is Cebu, which is also affected by the calamity. Pero naga-coordinate sila sa iba nga suppliers. And according sa ila, may mga arrangements na sila nga maka-deliver ang iban suppliers sang ina nga mga commodities. So ang pagtan-aw sa monitoring team subong nga daw gaamat-amat naman balik sa istante ang mga stocks. Nagkulang gid man right after sang typhoon nagkulang. Pero subong nag-amat-amat na balik ang iban nga stocks. So may sulod na ang mga istante nila. Pero So, like for example,
ang mga kwan ma'am, chargeable lights, generator set, nga sining to nagligan Yes. ang report, nga daw ginakulang, why man nagtalaas man ang presyo, halos doble, ina nadalaman sa monitoring ta. In monitor nato ina even nga hindi ina siya basic need and prime Okay. commodities or wala na siya naton regularly gina-monitor kay wala siya na-include as DNTC. But because of sang natabo na ini nga kalamidad, gin-monitor ina naton and nakita man sang monitoring team nga may ara gid man pang available stocks, no, pero hindi kita ka-set sang price kay waay kita masyado basis kung sila ginabala ang mga prices sina sang previous month kay waay ina gina-monitor, no. Amon lang ya, so based sa monitoring the within kay may ari kita diri nga mga suppliers ng mga dalagpo diri sa Bacolod City, so nangusisa man kami kung pila ang presyo sang ina nga mga genset, no. Okay. So according sa ila, why sila nagpasaka sang presyo sang genset as is. So ang possible nga ang mga resellers manabala amo na syempre mabakal pa diri sila wherever nga source sa Bacolod or where din baligya nila dito. So possible nga in-increase nila ang price. Amo nang possibility, but as of now wala pa kami diri kabaton sang any consumer complaint nga amo na ang resibo. Kasi wala kita basis wala isang paghambal nga amo gid na ang Ang presyo. presyo, Kasi, correct. oo, wala man may naglabot diri sa amon nga complaint nga amo ina ang presyo sang ini nga mga balaklon. Okay. So mga solar panels gin-include na naton sa monitoring. Aha. So ang himuon sang opisina is because na na kita na declare as state of calamity, no, ang provincial government ang declare man, ang Bacolod City nang declare man. We will be meeting with the local price coordinating council, no, kasi sila sini may power man sila kung gusto nila ipa-include ang ini nga mga balaligya ng ini nga mga items sa as included sa inog monitor or inog declare nga price control, no. Okay. So buwas ina ang among meeting considering sang availability man, no, sang mga government or sang members ng LTCC. Aha. Ang good news lang, kiti at least ang delivery sa mga basic commodities dito, especially sa Southern Negros, nagamat-amat na since nga nagnormal naman ang tiempo ta, ma'am. Yes, nagamat-amat na balik ang supply. And ang prices is further monitoring is within the suggested retail price. Kaya gina-monitor na nato, no, may suggested retail price. So, monthly na ina-monitor. So, compliance na ina sila. So, ang among gina-monitor, ang mga dalagpo ni Blangan Groceries and Supermarkets Action Act, no? Okay. So, ang mga, syempre, ang mga gagmay na iya, di inabi sila mabakal, di na sila mabakal man sa supermarket o kung sa mga grocery stores. So, may added cost sa ila. That's why nga, syempre, mga tiyanggi-tiyanggi or mga iban nila ang gagmay na stores, syempre, medyo mataas na sila ya sa suggested retail price. Correct. Aha. Kating iban, pila pa man ka kilometrong ginabiyahin nila, mangumpras ka man kalandal, unto limbawa sa bukid sa Gandunete, that is another thing, yung gastuhan na nila, ma-increase kina siyempre. Oo. Okay. Amo na siya situation subong. Aha. So anyway, ano ginambe ang instruction sa office ninyo coming from National DTI office because of the effect or aftermath nga sa bagyo, ma'am? So we are setting the automatic price control nga nga mga prices. Okay. Subong based sa mga previous months. So ni namon i-publish kung sila ang automatic price control sa mga basic and prime commodities. In case ka mayara complaint ang mga consumer, no, especially sa mga dalagko iyang mga stores, mga supermarket, dira kung mayara sa area nila nga daw natalupang dando may increase sa presyo, anong himuon nila? So kadto lang sila sa DTI office or magpadala sila sang available. May mga business counselors kita, no, sa mga
banwa-banwa sa Kabangkalan, sa South, tanan nga ina nga banwa may ara na kita nga negosyo center kag may staff kita dira. Ano sila na ang face of the DTI dira sa ina nga lugar. Okay. So pwede nga dira lang sila mag-lodge ang ila complaint. Kay pasa lang na diri nila sa amon mediation officer na mag-take action sa ina nga mga reklamo. Okay. Sige. Via online guro basi pwede man napadala ma'am no? Oo, pwede gid. Pwede gid. Aha. Sige. On that note, Ma'am Richelle, salamat gid sa imo sining nga time. Daw 24 half day kamo kag 31 base sa ginpagwa subong nga advisory coming from the national government. Okay, salamat lang Action Art sa pagbulig sa amon sa alinton sang ini nga mga aktibidades namon sa opisina. Salamat gid. Good morning and Merry Christmas. Thank you. Yes, good morning and Merry Christmas. Let's keep safe. Salamat. Thank you. Salamat. Aksyon Hotline. Nagpamuno sa Department of Trade and Industry. At least may ara dira nga nagapataas pa sa suggested retail price riton ko sang ginrambal sang presidente sang pusod Pilipinas dapat hindi kamo magpinagusto pasakada. Now kay magluwas kang taway na nan kwarta, way man ayuda pa, ang iban nga ayuda hindi pa gid makadangat ti kapin pa sa bukid. Please hindi anay mamintaha. Kaya ang aton siniginaganansyahan kag ang maggasakripisyo ang mga pigado. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink.
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas regularly. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o on rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tingkulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na!
Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo ko dito at that time, no, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo isa nagdamo dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Pers Garil Vasin. Sige, basi kung ginbaliskan na ni. Richel Odlib Dupa. Salamat man sa imo. Imbong Jocampo dira sa Maaw. Bong nagsiga na suga sa inyo, sir. Thank you, gida. Reynanti Di Makutak. Salamat man kay Joel Bugna. Kag Tris Fuentes. Nancy Libertad. Lee J. Good morning. Benedict Kima. Marie C. B. Marie C. B. Ariel Mangkukang. Araman si Henry Alan Munares. Fernandez Eric. May aga. Gamonitor man siya. Si Jeffrey Inson. Chris Sibayan. Madam Ems Abuso. Good morning. Merry Christmas. Jocelyn. Good morning. Alan Castro. Thank you man sa kay Takipan na Niula Ereka. Jessica Galapin, Delapinia Gamonitorman, Ophelia Longgakit. Thank you sa inyo ha. Catherine Divara Subal, Rosalie Vistar,
Christine Minies Villalubos, morning ma'am. Ana Sinoro, niya condolence sa pamilya Harquio. Nanay ni Aksyon na Dina Di Crepito. Ahay. Condolence gid. Jensin Losada Gamonitorman, Leia Providencia Lora, Beltran Galieto, Madam Star Mayo. Good morning dra. Upod kay Doc Matt Mayo. Ginatami yung sister gali sa Tangubo. O sige. Athia Kim Iriman, salamat. Emmanuel Sardinia, Ana Sinoro, thank you gid. Cart Ramos, kag Martin Aliling, Dondon Rodrigo, Salis Ampil, Rons, Eduardo Vilusa, Saligumba. Jose Balbino Araman, Silin Bilano, kag Jestem Brevilla. John Mick Limonceto, kag Gracian Milian, thank you. Rinaldo Jr. Valles, Sally Oy, kag Luis Locsin. Ang iya pariente sa Ramilo Village, ang iya sisi nga si Mrs. Alvarez. Thank you, thank you. Leg na kay Dok Sorongon, okay na siya, aksonede na. Marilyn Sanso Panzo, Domingo Cuancia. Salamat gid sa mga nagpadala sang mensahe. Rosel Celes, Sabordo in Imalay, Ronald Villadolid, Chilin Pangcobilia. Sige, Keith Robert Hilsinger. Ano na pagbasa? Dennis Pat Guarin, Virgie Olpinda, thank you gida. Racel, Ernesto Rigazzo, Kaglin Burgos. Kagawad, good morning, Merry Christmas. Hotline. Si Pare Aladin sa Las Galidraos at mga taga-Hinigaran, si Pare Aladin gali papili dira sa Hinigaran, no? Sige, good luck sa imo, Paring Aladin. Salas nga nagatamyaw siya sa mga taga-Banwasang Hinigaran. Walter Peter Talangkines, Valencia Kenneth, thank you gid. Pinky Parparan Cesar, Araman si Rosel Fulhincio Susana. Thank you Joel Muyani Akmad, Georgia Gargasiran, Ma'am Georgia, thank you gid. Sa singkang siya nga monitor. Milili Uligo, si Herni Casabuena Javier, nabilin si Pika Bata ni Ma'am Alt sa gate 2, Guadalupe Alihis. Ay, sino man itong taxi driver man, okay na siya. Sa taxi driver, ariyo kay may gin-chat di si Sir Milili Uligo ho. Gapangayo gini bulig, no? Kung sino man dira abi nakatalupangod, kay may nagsakay sa imo taxi, dira sa may gate 2 sa Guadalupe Alihis, nabilin sa taxi mo da ang cellphone, no? Basi kon kuan ka na bala, no? Kita mo, baw palihog lang ibalik na to kay may padya tong gahulat sa imo, no? Palihog lang sa sino man nga taxi driver nga ginsakyan, importante ni no? Ang nabilin ang CP, Herni Casabuena Javier, please, bata ni siya ni Ma'am Alt, no? Nabilin ko ng cellphone niya, palihog lang ikuan nyo ay, iuli da sa sining taxi driver, no? Kay parang mabuligan taman ang kuano mabuligan taman ni nga mabalik. Kinanglanon mo na mo. Si Ma'am M na lang kay si Doc Sorongon actually nag-okay na to siya. Si Rijan Tan Villalon, morning sa imo. Kita na kami ni Rijan Tan Villalon, no? Taga kuan siya gali. Taga Banapla. Richard Tiboroma, good morning man. Niyamig, good morning. Mangkot lang ko baka may idea ka. Blackstone 3,800 watts. Ang presyo 22,000. Daw ka mahal gida. I-check na nabi. Ipamangkot na sa DTI karon paring Chopoy. No, kay amo nang bag-o lang nila nga ginakwan eh. Bag-o lang nila nga gina-checkyar. Diri sa palibot, no, sang Negros Occidental, especially sa South, dito sila naggadto. The other day, agud i-check gid ang numero, no, kay ang presyo
Kay damo-damo gid ang nagakinahanglan eh, no? Kung may iban gani nga nagagulpi lang bakal, ti kabalo ang mga negosyante nga kinanglanon gisang tawo mo, ti bisan mahal ang presyo, nga pinalumba lang, ti kung may ara ya available, amo nang iban nga gulpiada lang, makwan sila, no bakal bisan medyo mahal. Na amo na ang isa sang problema gid. Aksyon Hotline. Why ka choice tuod eh, no? Kung kinanglanon mo gid si Dr. Chris na nag-ring ng iya cellphone, balikin lang siya. Kay naka-set ako actually siya, kay Dr. Chris Rungo, no? Kay bago lang lakalutan na ano ni siya man, i-check ko na ya. Bago lang lakalutan na sugaan kahapon lang Action Art, si Ana Sinuro nagpabalo. Actually, nagwa na naghapon sa advisory sa Noseco eh. Torko, Jungko, may aga pare. Kumusta ang ulo sang kanding nga ginsambagan? Morning. Thank you gid sa pagmonitor. Merry Christmas. Paring Torko, Jungko sa area sang Isabela. Action Hotline. Ayos Now, maki-update lang ko ang parti sa Bagyo karon ng mga breakdown sa mga damages. Karon na nato na sa udto. Diri ko anay ho. Vaccination drive sa Bacolod, kumusta ng percentage subong? Online sa hotline. Online sa hotline. The last day black ko magsala, and joining us this morning is Dr. Chris Rongon, ang EOC Deputy for Medical and Data Analysis. Doc, Merry Christmas. Merry Christmas, Action Art. Merry Christmas sa tagpalamati sa atong programa. Merry Christmas, Bacolod. Good morning. Yes, sir. Doc, ma-check lang ko, update. Subong ang katapusan, no, sang National Vaccination Drive? Yes, Action Art, no? Sa Subong Sini, ang aton nga bayanihan bakulaan part 2, nag-end kita kagapon, no? So, we are happy to inform ang aton pumuluyo nga na-surpass nato ang aton nga target, no? Dapat bakunahan, no? Kaya ang aton nga record sang December 20, 21 and 22, nakabakuna kita, nag-average kita almost 14,800 per day. So, kung sumahon mo may sumatotal kita kalapit-lapit sa 45,000 ang nabakunahan ta for the past 3 days. Wala pa na-include ang aton na nabakunahan sa December 15, 16, 18 kag 19. Kasi nahibalaan naton nga sa 16 sang hapon kag sang 17 tungod sa Bagyo Odette, aton din suspend temporarily ang aton nga bakuna nga programa. Okay. So when you talk about surpassing the expected number, so safe kita mga malsubong ang target herd immunity na labot na, Doc? At sa Subong Sini, no, based sa datos ng Department of Health na ginakulat na mo makuha subong ning adlaw, most likely, Sir Art, 100% na kita nga vaccinated sa nakabaton sa aton nga first dose, sa aton nga target population. Okay. So, sa kagapon nga datos na, para na kita sa 97%. Sa 97% nga na, 86% among fully vaccinated. So kung magsulod ang datos tas ang kagapon kagang sang 2 days ago kagang kagapon nga nabakunahan ta, we're expecting nga mahanot ang aton nga fully vaccinated sa 90 to 91%, kagang aton nga first dose 100% na. Okay. So in other words, ang number ni because labot ang target nga herd immunity, that means mga pila ni siya when you translate it into numbers? At mga kung mag-among sila kaya nato na target population, 410,000. Kung silingon, nakalapot pa kita sa almost 410,000 na nakabato na sa first dose diri sa syudad sa Bacolod. Kag sigip ang aton nga bakuna subong ning adlaw until December 27. Kay may mga kabaranggayan nga nag-schedule pa subong ning adlaw sa 26 sa 27. Pero kinapabalo nato ng publiko nga sa tanan nga mega vaccination center sa mga malls, ang aton nga last day sa bakuna amo ang kagapon December 22, ma-resume ang operations ang tanan ng mga malls sa January 3, 2022. Kaya kilalan taman papawayon ang aton nga mga vaccinators, ang aton nga bago nga mga paganihan, agod to maka-recharge ka maka-reboot, kaya kabalo kita na by January 3, madinagsa naman ang mga pumuluyo naton para magpabakuna ang mga pamatanon na 12 to 17, labi na gid
ang mga mapa-booster dose, especially nga subong sini, gin-adjust naman sa Department of Health sa FDA ang interval for a booster shot. So kung J&J ka, 2 months after sa imo nga pagbakuna, pwede ka nakapa-booster. Okay. Or kung nakapa-Pfizer ka, Moderna, Astra, Sinovac, kag Sputnik, 3 months interval na lang, pwede ka nakapa-booster dose. Okay. So, amo ng mga development, kay last time itong iba niyawan pahulat, silang lang makapabuster kami after 6 months, mas mayo na gin-adjust na sa DOH. Yes, yes. So, ang subong sini, gin-adjust ang Department of Health, kay ti ang gusto sa Department of Health, maayo gid ang protection sa pumuluyo daton diri sa Pilipinas, na binagi diri sa syudad sa Bacolod, kag ginalauman nato nga base malutsan kita sa Omicron variant. So, in kaso nga malutsan kita, preparado kita mag-atubang anytime. Kaya nga ato nga pumuluyo, damo na nabakunahan, kag ang mga nabakunahan sa ligad ng mga binulan, na booster shot na naton. Now, kundi may ara kita 40,500 nga Janssen, no, ang J&J, kumusta, Dok, naubos na ni? Kasubong sinin ang aton nga na-roll out, lapit-lapit na mga 30,000 sa among sila nga bakuna. Kaya na-notice natin, Aksyon Art, daw may mga pumuluyok kita nga wala pa nagkadto sa aton nga mga vaccination center. Kaya tungod ba lang sa after sang bagyo, ang amon nga analysis sila, base nag-prioritize anay nila ang rehabilitation efforts, ang pagpanilo sa ilang mga balay, ang pagkayo sa epekto sa bagyo, kag na binagit sa holiday season, ang aton nga mga pumuluyo, nag-enjoy man, yung iba nag-inom, base iba nila, ay hindi lang ko alam magpabakuna, kaya base karon na hindi ako ka-enjoy sa party. Pambay nila, base after na lang isang Pasko at isang New Year, ako mapabakuna o galing, gina-appreciate ginato nga in spite of that, damo kaya po nagpabakuna, kaya gusto nila protektado gid sila sa holiday season nato nga i-celebrate na binagit ining paalibuton sa Pasko kapag utoy. Ang namin lang nga report is, ang target naton nga before the year 2021 matapos o magtakop, nalabot ang herd immunity. Yes, Aksyon Art. We are very happy, but again, ang maka-officially declare na ang Bacolod City may herd immunity, amo ang Department of Health at ang National Vaccination Operation Center naton. So, but based on the DOH data, kag sa aton datos sa numero, nalabot na naging ang 100% sa aton nga target population na nakabato na sila sa first dose, para nakita sa 86% as of yesterday, ang fully vaccinated. So, idugang ka pa na ang datos sang 2 days ago, kag ang subong nga nabakunahan pa, we're expecting na mga 90 to 91% sa aton target population fully vaccinated, may mga 8 to 9% na lang kita nga lalagson nga second doser, most likely amon silang nagpabakuna sa AstraZeneca na amunang may 12 weeks interval. Pero pinapabalot naman ang pagpalamati na in kaso por kaso nagpapakuna ka sa AstraZeneca sa ligad ng mga sinimana, 4 na lang kasimanang hulaton mo, pwede ka na second dose. Okay, very good. No, at least may mayo nga mga development. Pero how about, may bastante pa kita nga supply sa bakuna diri sa cold room naton? At sa subong selection na, as a matter of fact, as we speak, may palaboto naman kita ng mga bakuna nga manug-abot gikan sa Manila, subong ning adlaw, kag ang kadami sa aton syudad ni Aksyon Art, may ara yagin order si Mayor Baker sa Vice Mayor Elcid na 650,000 doses of AstraZeneca. So steady ang supply sa aton nga bakuna. Plus, ang aton mga private companies, sige ang ilang nga pagdonar sa mga bakuna, no, nga na uli abot kay tungod nga kitang nagbakuna sa ila, sige man donar ilang nga nag-aalapot sa mga bakuna. That's why bastante higit ang supply naton sang bakuna sa aton nga cold room diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Now, ang case naton kahapon ang record sa DOH, ara kita 5 do kitang nagpanguna sa Bilong Region 6, although single digit. So, are we expecting nga basi maka zero case kita before magtakop ning 2021? We are expecting
expecting for the best and hoping for the best, Aksyon Art. That's why I'm taking this opportunity sa pag-remind sa ato nga pumuluyo na pinagit subong nga pa-celebrate ito sa Pasko kag bagong tuig, panumdumo nato nga may COVID man tagyapon, hindi gid nato mag-compromise ang ato nga minimum health protocol. Miskan bakunado kita, kinahanglan tagyapon magamit sang face mask, mag-maintain sang distancing, kag labi na gid maghugas kamot, kag kung mag-aara kita sa mga party, magkilaon kita, as much as possible, maintain ang distance, kag kung gakaon. Hindi lang kita mag-istoryanay nga wala sang face mask. Agud to ng pag-transfer o transmission sa mga asymptomatic na may mga COVID case, hindi na matap na naton, kag makontrol na gid ang COVID diri sa aton syudad sa Bacolod, para pag-abri sa 2022, maambal naton nga nag-abri ang 2022, zero case kita diri sa syudad sa Bacolod. Isa na lang, Doc, no? Isuliton ko lang, starting today, why nakita mega vaccination center nga bukas? Yes, wala kita subong sa mga mega vaccination centers. Ang nabili na lang ang mga kabaranggayan na may mga schedule na bakuna sa subong adlaw, buwas hasta sa Lunes. Pagkatapos sina, mag-break man kita, then ma-resume kita sa aton nga operation January 3, 2022. Sige. On that note, Dr. Chris Surungon, salamat gid sa time ginatag sa Aksyon Radio Bacolod. Halong kag Merry Christmas. Salamat gid, Aksyon Art, kag Merry Christmas sa atong pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Salamat gid sa inyo nga pinaka-the best nga Pasko sa kada isa ka isa, kay nagpabakuna kita. Amo na blagi ng Bali Mayor Bing Terme, magpabakuna, imo nga gugma sa Bacolod. Mabuhay ka, Aksyon Art, and Merry Christmas. Dr. Chris Surungon, Deputy for Medical and Data Analysis sang Emergency Operations Center. Now, at least, ang good news diri nga ang gina-expect sa DOH nga mahatag naton nga numero na surpass ta ina, no? Amo lang ng good news. Now, ang mga mega vaccination center, basi may nagamonitor da, starting today, wala na sang vaccination drive anay sa mga vaccination centers sa mga mall, no? Magsiling ka mega vaccination center, amo ni sa mga mall bla, tiway na nanay subong mabalik sila January pa. Okay? May mga barangay nga schedule, please coordinate with your barangay officials. Agod nga baka pabakuna ka mo dito kung gusto nyo gid mabakunahan. Galing kiti hindi pa officially makambal si Doc nga nalabot na gid ang herd immunity pero nagapati siya nga nalabot na. No? Ang data gina-forward na to sa Department of Health. Ang Department of Health, sila na siya magpagwa sang announcement nga official, no? Ti wala tunta. Ang importante kahapon 5 cases ang Bacolod, no? Kita pa gani ang taas, may ang aklan gani zero na gid sila mo. Way naging kaso. Ay kabay pa mangintayuyon na ini. Ang isagid kabay pa nga way na sang ang pamahog sang Omicron variant, kabay pa nga matunaw na lang ni amat-amat. Ang isa lang sa balantayan ta kay ang kuano ang masunod nga si Manay hindi party COVID kundi ang weather disturbance nga ginapaabot masunod naman sa par. Ay duway ni untat duway gana ang pagulan-ulan magwa diri sa aton. May lang tani hindi naman magdala sang mabaskog nga ulan. Kay way pa naka-recover ang tawo. Kapin pa sa south of Negros, ti kuniguo naman nagkaroon sang maulanon nga tiyempo ka magbulubaha, da kung imbis ka maka amat-amat na ito panglimpyong tao, balik naman sa square one. Ari lang akon ayo sa inyo. Sini nga bulan sa Disyembre, after nga nag-igo si Bagyo Odette sa Southern Negros, isa ka masubo nga Pasko para sa ila dito. Bangod, number 1, magluwas nga way supply sang kuryente, nagresulta man ina sa kawadon sa supply sang tubig. Ang pinagkakinanglanon sa pumuluyo dito, amo ni siya ang pagkaon. No? Ang pagkaon. May unod lang ang chance ng tao, ang utok niya mamensar na siya kung paano siya makasurvive. Amo nang kinanglanon to subong. Now, ang Aksyon Radio Bacolod, pagi sa Operation the Tulong Task Force, naglunsar kita sang isa ka programa bilang bulig para sa aton mga kauturan nga nabiktima sa Bagyo Odette sadtong December 16. Isa kasi manag gid subong.
Ang mga lugar katulad sa Hinubaan, Kabankalan, Sipalay, Kanduni, nga mga areas in the whole 6th district, nagapalapit kami kang nagapanuktok sa inyo tagsa ka mga tagipusoon sa may mga solusubra. Pwede ka mo maghatag sa inyo mga donation, pwede bugas, canned goods, noodles, drinking water, biscuits, inablang makinanglan nila dito. Ipaiway talang anay, kag hindi lang kami anay magbaton iya sang mga clothings, mga panapton, hindi lang anay kay because of the COVID-19, kay ang requirement sila dapat i-disinfect mo, panadamo pa process. Pero ang mas kinanglanon subong, sa mga kauturan ta dito, pagkaon. So kung may sulusubra ka mo dira in behalf sa mga kauturan ta sa 6 districts ang probinsya, nga mas nahalitan sa Bagyo Odette, magabaton gid kami sang inyo bulig. Kami diri sa Aksyon Radio Bacolod, kami ang mga bitbit, magadala sang inyong mga donasyon dito, kag ihatag sa magkauturan ta nga mas nagakinahanglan. Ang ila lang siya mo nga bulig naton ang pasalamat sila, hindi man kita nila sila personally makilala, pero kung ginagutom ang tao to, dako na nga bulig sa ila. Na? Again, pwede nyo gid madulong diri sa Aksyon Radio ang inyong mga donasyon, or pwede ka mo makatawag diri kag kung lapit-lapit lang within Bacolod City, kami na ang bahala mag-pick up sang inyo iamot. No? Sang sa mag-travel kamo dito sa South, medyo may kabudlayan pa, kami na lang gamito na mo ng patrol sa pagdulong sinis sa ila. Ang namin ipagid kung may mag-amot nila sang cash, pwede man, cash donation, pwede gid pagi sa GCash, GCash name, Lord John Diaz, GCash number 0947-637-6786. I'll say it again, 0947-637-6786. Ang GCash name, Lord John Diaz. Now, pwede ka mo dira, maka-coordinate gid sa aton para inibulig sa mga kauturan ta nga naigo kang nahalitan sa Bagyo Odette sa ika-ano nga distrito sa probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers and TYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account kuning.
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod.
Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Kang kada butante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles. Gina-verify pa Manila. Ginapalala kung sitwasyon na morning claim nila. Gingamit sa 79th Infantry Battalion ang fake encounter. Good i-summon, ipatawag ang kapitan, no? Kag ipatuman ang Executive Order number 70 and nga ginapaidalom sa bilong nga nasyon, part iniya sang kag siling sang iladring nga press release, isa ini kapag lapas sa human rights, na sige nang tawon ta niya kabay pa ini nga Kristmaso kag New Year, untat lang anay mga military kuan bala offensive, no? Wala nga na gira, abi. May ginagyan pa kita sang bagyo, tapos may COVID pa, may pandemic pa, ba maluoy. Wala nga na, no? Permado ining press release ni CCL Estrella, spokesperson sang NPA. Okay? Good morning kay Benigno Yusay de Venagracia, Lorlene Bastuna, Francisco Alvarado, kag Sinaida Shibata. Araman si Larry Guroy Rioner, Cecilia Bautista, nagamonitor man si Timmy Boy Amago, Tita Ninfa, Alberto Pascugin, Yolanda Bercaser, Araman Josephine, Silisti Taiko,
Lenny Longno Kapungon o Kapunpon. Lenny Longno Kapunpon. Scout Ranger. Scout Ranger yung ngalan no. Si Aileen Intes Araman Telski Galyado Kagria de los Santos is Camille. Salamat gid sa inyo ha, si Matt Marmax Trinidad, Julita Swan, Joe Sars, Irony Talidong, araman si Sharon Tirado, Noel Ruiz, Galoso MM Gardose, si Kurt Nathaniel de la Torre, silang Aksyon Art Monitor lang Purok Dulunan, Inda Guba, Hacienda Guba, Central Maaw, Hacienda Guba, yung ilalugar. No? Nenfa Pabalati Albina, Dennis Gallego Riopay, NJ, gamonitor siya, Makayaran Jonathan, araman si Bia Jonathan, morning dira sa ima, may lang nga pag-monitor, kumari, yagin na pang tamiyaw ni Tuto Jonathan, no? Bia Jonathan, good morning sa inyo. Tito Danny Yap Senior, good morning. Julius Gayanilo, Elts Nimnat, Matt Provido, Rico Puerto, Jilin, salamat kay inyo. Vic Anthony Amolato Senior, Ramonito Sausi. Salamat ha. Ang iban ba hindi ko na malabutan, no? Richel Audib or Adlib Dupa. Okay. Ang iban guro karon lang sa udto ha. Payang tagaling tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalaga ng reminder ko lang sa inyo, pabakuron tang aton immune system, kag resistensya sa lawas, preparasyon ini para pag-abot iya nga bahin sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,